Sa number 5, isa ka dako nga sunog ang nagluntad sa kagabi sa sulod sa compound sa Victoria's Milling Company. Kinahanglan pa nga mag-responde man sa mga bumbero gikan sa mga kaiping nga mga banwa ang syudad para mapalong ang kalayo. Sa video nga kuha sa isa ka residente sa Kane Town Subdivision sa Victoria City, malapit lang sa sentral, makita nga nagadaba-daba ang kalayo kag nagapuog ang aso samtang may nagaabot pa nga fire truck. Nagsige man huni ang alarm sa sentral. Sa statement sang VMC, ilagin sila nga mga alas 6:40 sang gabi, nagsugod ang kalayo kag mga alas 8:50 na palong ang kalayo. Masobra sa duha ka oras ang ginlawig sang sunog. Sa video nga kuha sang Amity Volunteer Fire Brigade, makita ang nagakasunog nga kalamay sa sulod sang isa ka warehouse. Sa video naman ni Jaja Mumbai sang Chamber Volunteer Fire Brigade, makita nga ginatingwaan sang fire volunteer nga mapalong ang kalayo nga nagasunog sa kalamay sa sulod man sang warehouse. Gikinahanglan pa ang bulig sa mga fire volunteers gikan sa Bacolod kag mga bumbero sa mga kaiping nga mga LGU para mapalong ang kalayo sa sulod sang sentral. Sa impormasyon nga nabaton sa Digicast Negros, sa klinik nagsugod ang kalayo kag naglapta sa warehouse sang kalamay. Si Victoria City Mayor Javi Benitez nagpadulong man sa lugar para makita ang kadako sang halit sang kalayo sa sentral. Wala naman sa may nasamaran sa nagluntad nga sunog.